Mayong hapon naman sa iton mga palangga nga mga tagpalamati. Welcome sa iton pagpangalagad karon nga hapon sa palatuntunan This is My Life. Martes nga adlaw, Enero 7, 2020. Ang iton pagpangamusta kung bala nakapaniyaga na kamo samtang doga padalom kamo sa inyo pensan. Sa iton nila mga senior citizens, sa iton mga young at hearts, of course, sa mga nagbilin sa tagsa neton kapuluyan. Sa iton man mga kauturan nga ara sa ilang mga trabaho, sa mga patahian dira sa dress shop kag tailoring shop dira sa sulod sang Bacolod Central Market. Sa Libertad Public Market kag diriman sa Burgos Public Market kag sa mga merkado sa bugos nga Isla San Negros nga nagaupod man sa iton sa karon nga hapon. Maayong hapon. Kag sa mga nabilin dira sa iton tag sa kapuluyan mga salaligan dira kun ang inyong mga boss dira, inyong mga amo, nagatrabaho, mag-asawa, kabataan ato sa eskwelahan, iniman ang tiyempo nga, hay, tawi, makapalupahuway man kami. Okay, kinahanglan gid break, anay, kag-relax, para nga may energy na naman karon mga alas 3:30, alas 4, nga mga hilimuson, para naman panyapon, di ba? Okay, So, sa siniman nga hapon, syempre, aton matahom nga lalentunon. Ang aton man sulat kapag abasahon sa inyo sa sini nga hapon. Padala, babae nga aton sa letter sender. Tungod sa iya damgo, doon nagbago siya. Ano ba lang iya sinidamgo? Feeling ko doon may calling siya. Hibaluon naton ina karon. Upod man ang inyo sini mga personal nga opinion. Inyo opinion, kag ang aton man personal nga advice para sa atong letter sender karon nga hapon. Paagi man sa atong text hotline 0938-225-5017. Again, 0938-225-5017. Kag sa aton naman Facebook Live, pwede gid, type nyo lang dira. Kag pulupasiplatan lang ina ni Tita Wilma, pero paano tawi? Siyempre, sa inyo mga cellphone, kung may mga data, kung may mga internet connection kamo, once nga open ganing inyo Facebook account, search nyo lang, Action Radio Bacolod. Kag siyempre makita ninyo dira ang mga videos, my live, click nyo, ara si Tita Wilma, op na kita tub-tub tak na alas 3. Kag magluwas pagid sina, sa inyo man dira nga luyag paambit sang inyo mga eksperyensya inagihan sa kabuhi, mapait man o kun masadya man, tama ka subo o kun mga problema nga ginaangko ninyo sa inyo kabuhi, nga luyag man ninyo pangayoan sa personal advice ni Tita Wilma. Siyempre inyo mga inagihan naman sa kabuhi, pwede ina nga mangin inspirasyon man sang iban pagid naton nga mga kauturan nga nagaupo diri sa This is My Life tag sa kahapon Lunes tugtub Sabado. Pwede ninyo na masulat kag mapadala diri sa iton sa This is My Life, DYEZ, Action Radio, Willrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede nyo man ma-handmail, dulong diri, arang aton sa niya gwapuhon nga security guards sa ilang mesa. Pwede nyo man dira mabilin para sa This is My Life. If not, kung mabulubudlay pagit sa inyong pinakamahapos sa karon, siyempre social media. Pwede ninyo mas-send kay Tita Wilma sa aton personal man nga account. Pangitaan nyo lang na si Wilma to pinasugaton. Tapos i-PM nyo lang, private message nyo sa akon pagi sa messenger. Ara, may mga ara pa kita dira nga nabaton halin sa pila man naton ka mga palangga nga mga tagpalamati, pero tihambal ni Tita Wilma pasunod man ang aton sinipagbasa on air na sa hulat-hulat lang. Kaya ginatagaan man naton inaligwa. Okay? Yes, Tita We, pwede ninyo ihinago ang inyong ngalan. Kagang inyo man lugar dera. Si Tita We, malang na makabasa, proteksyonan taman ang inyong privacy. Okay? Kag ang ato naman horoscope, tag sa kahapon upod man ang inyong mga maswerte nga mga numero, so standby. Pero, alauna, 47 na Action Radio Philippine Standard Time. Diba? Ang aton sini mga obispo, aton mga obispo nagapanawagan gid sang pagpangamuyo. Sa aton sini, naintindihan, pagpangamuyo sa nagakatabo sa karon sa nagkalain-lain nga pungsod sa kalibutan.
Especially dito sa Australia, ang bushfire nga nagapadayon man. Although nga may, kung kamo dito, may mga pamilya, makasiling sila, layo kami dito. Pero mabatyagan namon ang kainit, mabatyagan namon ang aso, ang haze na madilom nga haze, ti maklo nila na ginapa, mask sila. Kag magluwas pagid sina ang mga abo nga nagakahulog. So, ang pagpangamuyo ginaton, iupod naton sila dito sa pungsod Australia. No? Kag magluwas man dito sa Australia, ini naman ang tensyon sa karon nga nagamat-amat iya init sa Middle East. Naghambal kani si Presidente Duterte, siling niya. Madampig siya sa US kung ang mga kauturan naton nga mga Filipino mabutang sa katalagman dito sa Middle East tungod sining tensyon nila sa tunga sang Iran. Mo Ginoo. Kadamo na sa mga nagkatabo sa karon nga daw hindi na naton iya mapabayan. So kinahanglan talupang do naton kamoy pangamuyo man kita updon man naton ang aton mga kauturan nga especially miyembro sa aton pamilya nga wala diri ato sa mga malayo nga lugar nga kabay pa sila maging safe lang, di ba? Okay, Tita Wea. Kag pasalamat man kita sa pagbasura man sa Korte Suprema sa same-sex marriage. Pasensya sa LGBT community, ha? Wala man ang ano ni Tita We. Aton ginarespeto taman kamo, pero respetuhon nyo man ang panindugan sang kadamaan. Okay? So, relax lang anay kamo sa siningabahin ang aton man matahom nga lilintunon nga aton ipabati sa inyo sa karon nga hapon. Halin kay Anthony Costello. Nang dahil sa pag-ibig. Sa pag-ibig tayo ngayong tao, nang dahil sa pag-ibig tayo ay may puso. Man sa iton sa ni mga palangga nga mga tiyang palamatingan nga upod sa iton sa This Is My Life karon nga adlaw Martes sa nakambala ni Tito Wilma inero si Ace tuig 2020. Kag syempre nag-upod man sa iton online si Jing Panaligan. Hi Jing, salamat. Mayong hapon lang sa imo. And of course kay Sir Arnold Sige. Happy New Year sa imo. Yes, kay Jonalyn Advincula. Kag kay Valencia Kenneth Tita Wilma, pangapita mo sa pagkainit-init sa panahon, mga pika na subong. Okay, enjoy na lang sa pagsip sang Imodera Cafe. Monitor lang kami dyan po ni Nanay Isabel, diri sa Canetown, Victorias. Thank you, Ged, Tita We. Good afternoon. From Eddie Laos. Nagbuhat pa sa iyong puso. Inaya si Bing Rodrigo naman na iya. Good afternoon, Tita We. Monitor lang kami diri sa Binalbagan. Tamiyaw ko lang, Tita, si Manang Ruby Yuhan, Nanay, Mama Juliana Roma, si Mama Erlinda Hico, sang Isabela, kag si Chaymila Olarte nga
Gapataya is TL. Kag si kagawad namon nga si Helen de la Cruz sa Sitio Paho. Thanks gid dito we. Riza Bernarda Centura. Lunch lang ko dita habang naga-watch live sa'yo, Maria Luz Grijaldo. Makuna. Ang pagdurusa mo. Good day, watching live from Abu Dhabi, United Arab Emirates kay Mike Seva. Salamat, Mike. Kay Sir Rene Hangayo. Thank you so much, sir. Mayong hapon lang sa imo kag Happy New Year. Kay Jonaline, kay Michael Samson. McDowell. Mayong hapon lang dira sa inyo. Ay, nauna 53, Action Radio Philippine Standard Time. Of course, kay Inday Jean o si Sir. Sa atin man ana pagkinanglan o sa inyo man pagkinanglan sa mga preska kag mga matahom nga bulak. O kung sa inuman nga mga okasyon, nga luyag ninyo dekorahan sa mga labas kag mga matahom nga bulak. Ara pwede ninyo makontak ang Johnny and Christine Flower Stand ganahamtang sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street, ina. Na? Kung maghalin ka mo sa bahin sa Bacolod City Public Plaza pagkadto sa reclamation area, tadlong lang sa Bay Center, likod yung sina Ferrero Street. Ara dira ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede ninyo mag-contact ang cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si Maymay ukon si Tintin man nga maga-entertain sa inyo. Kag syempre, di man natin pagkalipatan ang para sa aton healthy nga liver. Kinanglan gid na para nga mangin active. Wala problema ang aton atay. DTX 500 capsule kinahanglan adlaw-adlaw para sa complete management sang aton healthy nga liver. Tungod ang DTX 500 capsule may detoxifying compound nga among nagatinlo sa aton siniatay. May mga active ingredients man, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation. Likawan tagin nga magkubag ina. Kinanglan kung may gunong ginabatsyag-batsyag na sa imo siniata, hindi pag-ignore, hindi pagpawalaan, kinanglan mag DTX 500 capsule ikaw adlaw-adlaw. Ha? Kag syempre, pwede ini mabakal dira sa mga butika sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pero ang nami pagyed kay pwede kita makabakal online kaya mo nagin man ng trending subong no pahapost na lang. Okay, kung online gusto ninyo log in lang kamo sa www.kalusuganyan.ph kag sa Facebook page nga Kalusugan Yan. Pwede kit. Deliver nila sa inyo puluyan mismo. Tandaan nyo lang ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika de Alternativo Medicina. Inday girlie may atong Salazar, good afternoon. Kag syempre si Miss Beautiful Heaven. Thank you, Ked. Alauna 55 Action Radio Philippine Standard Time. Relax. Magabalik si Tita Wilma para sa pagbasa ng itong sulat sa sininga hapon. Pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dalain
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. 29. Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, kag sakit sa puson. May ara ka man dira sa katul-katul kag mga skin allergies. May ara ka man sa mga skin diseases. Puntulis dos Action Radio Philippine Standard Time aton mananay Dr. Alfred Spure Mangosteen Tea. Ay nagaisahan doon nga supplement himo halin sa Pilipinas nga may USFDA seal of approval. 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Ang aton sa ni Dr. Alfred Spure Mangosteen Tea nagabulig inaiya sa aton para nga malikawan may neton ang pag-angkon sang kidney stone o kung bato sa kidney. Kay nga sa kalidad sang alkaline, ngayara mismo sa Dr. Alfred Spure Mangosteen Tea, magkabulig ini siya sa pag-neutralize sang nagamat-amat forma nga acid nga mangin bato sa sulod sang aton lawas. Kaya ang aton mga acid kung hindi na mag sa aton lawas, malugdang na siya mo so mamat-amat na siya forma into stones. So kung ikaw nagagamit sang Dr. Alfred Spure Mangosteen Tea adlaw-adlaw, iyan na iya malimpyuhan adlaw-adlaw man pagwa sa aton lawas. Sige-sige lang ang pag-inom sang Dr. Alfred Spure Mangosteen Tea. Kung may ara na gid man nagaporma, tunawon inaamat-amat kag ipagwa sa aton mismo bugos nga lawas. Isa lang katibag, pwede na sa 1 litro nga mainit nga tubig. Hindi lang niya ikaw mabinipisyuhan sa Dr. Alfred Spure Mangosteen Tea kundi bugos man nga pamilya. Mabakal man nina sa nagkalain-lain nga drugstores dira sa inyong lugar, diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Yes, available sa tanan nga wakong Chinese drugstore. Kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Kay Inday Nilda Siguan, say hi and hello. Good afternoon lang sa inyo. Kay Bonsai. Dira sa barangay Masulog, Canlaon City. Kay Nini Kabatas and family. Yes, mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Kag sa tanan gid nga mga taga
masulog dira sa Canlaon City. And of course, dira man sa may Isabela. Ha? Sa Isabela, madamo gid nga salamat kag mayong hapon lang dira. Especially dira kay Mami Pilar, kay Mami Diana Consolacion, kay Daddy Boy, kay Mama Diane. Mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Especially dira man sa merkado, na kag sa Agora Public Market man sa syudad sang La Carlota. Alas no stress na Action Radio Philippine Standard Time si Tita Wilma magabasta sa aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang ito letter sender karon nga hapon, taga Bacolod City, Capitol Heights, Bacolod City. Kag nagapatawag siya sa ngalan, Liova. Ang sulat ni Liova, nagasiling, Dear Tita Wilma, hi lang sa imuta. Kag kumusta sa tanan nga nagapamati sang imo program This Is My Life. Sa tanan nga staff sang Action Radio, hello. Tita Wilma, ako 19 years old. Taga Capitol Heights, Bacolod City. Kag tawag lang ako kay Liova. Just like other teenagers, I love to go on gimmicks with friends. Abi mo, ako pa na permi ang nagauna sa mga dirty jokes kung may get-together kami sa akong mga friends. Pero ina nga mga katuntuhan, tita, hasta lang na sa hambal. Hindi ako matudtuod nga amo sina. Sa lipo, tita, once, nakadamgo ako, nga samtang ara ako sa beach na galakad. May nakita ako sa panganod. Daw may naghigop sa akon pagkadto sa panganod, kang nakita ko ang isa ka trono. Nga nakita ko ang image ni Jesus Christ nga nagapungko. Wala siya sang ginhambal, kundi nag-wave lang siya sang iya mga kamot sa akon para magpalapit ako sa iya. Ginhakos ako ni Lord, tita. Kag nagsubsubgid ang ulo ko sa iya dughan. Kag naghilibion ako sa iya abaga. Abi mo, Tita Wilma, na-realize ko nga hindi gali husto ang akon mga ginapanghambal nga mga green jokes tungod hindi nami nga impluwensya sa iban kag naghatag sang hindi manami nga impresyon sang iban sa akon kagkatawo. Sang mga nakaligad na mga inadlaw after nga nagdamgo ako sa tutita, ginapamangkot ako sa mga friends ko kung bala may problema ako. Tungod na notice nila nga hindi na ako paladugsing, kag wala na ako nagagwing jokes sa ila. Wala na kuno ako nagaistorya sa mga bastos. Ang hambal ko na lang sa ila, tita, nga na-realize ko nga hindi gali husto ang akon batasan nga ginapakita sa ila. Kag need ko nga bag-uhon.
Nakita ko gid tita nga nagsiga. Ang matas sang tatlo ko gid ka friend. Pinatingala sila sa akong ginhambal. Pero naghipos lang ako. After sa to, wala na sila nagpamangkot. Naglinong ang amon grupo. Nabatyagan ko tita Wilma ang pagbago sa akon kaugalingon. Subong na-realize ko, gusto ko magsulod sa convent para nga magmadre. Galing tita Wilma, may boyfriend ako. Kag 2 years na kami. Hindi ko gusto nga masakitan siya sa himuon ko. Ina ang ginapanumdum ko, kag ginaproblemahan ko. Pamatian ko ang imo advice, Tita Wilma. Salamat sa imo pagbasa. Yours, Leova. Tagpadala sang sulat nga nagpatawag kay Leova sa Capitol Heights, Bacolod City. Lawig ng Capitol Heights ko, di ba? Though may phase 1, phase 2, phase 3, phase 4. Kasi sa Bacolod siya, no? Capitol Heights, Bacolod City. Anyway, thank you so much sa imo pag-share. Sang imo parte sang kabuhi. Hitabo nga pabag-o sang imo, hindi man nami tuod ni image. Pero antes man si Tita Wilma maghatag sa iya personal advice, sa aton personal advice, ari ang amahay nun man nga aton idulot sa imo, halin kay Aisa Sigera. I see you, Lord. I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things. Kung sa ano nga paagi. Hindi man sa mga problema ginapaagi, pero bisan sa damgo mo o kung sa dalamguhano na gidlang, makapabatyag siya sa imo, kag imo man na-realisar nga ay sala, gid man galing ginahimo ko, nga among nakapabago sang imo sini kinaugali. So happy kita, ha? Happy kita dira
nga tungod sa imo dalamguhanon nakahatag sa imo sang pagbago. Oo, kabalo man kita nga ang mga pareho sa imo edad, yes, mga 19 years old, sa subong iya nga panahon, syempre, ina mga palalahog, tapos mga energetic, mga hyper nga daw wala iyab lagi na kapoy, tapos wala ginakapoy in the sense nga wala nagapahuway sang hambal, tapos wala gapahimunong, nga daw matiyag mula daw wala na iya balabuas, na hindi man malikawan nga maka dugsing-dugsing, di ba? Di galing kang imo ya dugsing, ikaw gidya nagapamuno or ikaw gidya ang nagapanguna sa paghaboy sa mga green jokes. Okay lang na mga jokes nga makapakadlaw, pero kung siyempre, kung mga hindi namin nga mga jokes, pareho sa suno sa imo mga green jokes, mga binastos nga may istorya, imagine na 19 years old, nga mahimo mo ina. So, pasalamat kita nga, paagi sa imo damgo, natandog ni Lord ang imo sininga, balatyagon, kag napasanag man niyang imo pamensaron, kag mismo ang imo mga kagrupo ang nakibot sa natabo sa imo, di ba? Mga pagbago, masilin naton sudden change gidya sa imo tungod gulpi lang ka. Amakon mo na nga sa pagkagahod-gahod sa imo kag sa pagkabasto, sa pagkabasto sa mga bibig sa baba mo. Gulpi lang naghipos kag laina ang ginabungat laina balang ginahambal mo, hindi nang pareho sang una. Syempre, reaction nila, dalagko mata nila, ikaw pa na, no? Kung ikaw siguro magkabas to bangan ni Tawi, masilinggo si Tawi nga, ikaw pa na? Na. Amo inaiya ka, powerful kay Lord. Kabalugid siya mangita paagi kung paano niya kita ma-transform, kag kung paano niya ma-relay ang iya message sa aton, nga kung kaisa, kita tungod tao lang, hindi naton mahakos or hindi naton maintindihan ang luyag niya ipahangop sa aton. Kung anong gusto niya sa aton, kung anong misyon nga gusto niya sa aton pagkabuhi. Kung kaisa masiling tabala nga sa mga pagtilaw nga iya ginahatag sa aton kabuhi, makasiling kita nga, Lord, ano gid bala ang gusto mo sa akon? Tudlui ko kung ano ang banas nga usuyon ko, kag tudlui ako kung anong gusto mo nga himuon ko. Ano pa balang misyon ko nga dapat himuon sa kalibutan? Para kay sino ako, kag kung sino ang serbisyuhan ko. Na, bisan mangayo ka na lang signs, di ba? Kung kaysa ginahimutan na kati, ang aton niya ighalangop, hindi pareho sang ighalangop sa mahal nga Dios. Hindi pareho sang ighalangop sang iban nga tao nga makahibalo mag-interpret sa ila sinidam. Or kabalo mag-interpret sa mga signs nga ginahatag sa ila kung ano dapat nila himuon. Pero siya makahibalugin mangita paagi para maangko nato ng aton sabat sa aton mga palamangkutanon. Hindi malain ang magpangamuyo kag magpangabay sa iya kung ano ang dapat naton himuon. Pero kinahanglan, hugot man sa aton kaugalingon ang aton pagpangamuyo, kag hugot man sa aton kaugalingon ang pagdangup sa iya kag pagpangayo sang iya guidance, iya gabay, kung ano ang dapat naton himuon kag kung paano kita makaserbisyo sa iya. Hindi man lang siling Inday Liova ang pagmadre sabat sa imo dalamguhanon nga magaserbi ka sa iya. Kadamo sang paagi nga makaserbisyo ka sa Ginoo. Kay nagwa diri nga nagbag-o ikaw, do nagbag-o yang imo sinibalatyagon pananawan mo sa kabuhi. Ti tungod sina gusto mo magsud sa kumbento, gusto mo nga magmadre. Ako yalipay, giguna. Kaya nga maserbi ka sa mahal nga Diyos. Daw ka nami, gid. Galing, nagwa man, nagsulod sa pensar mo nga magsulod ka sa kumbento, nagwa ang problema, nasunod sa imo may boyfriend ka. Hindi ka man gusto nga ang boyfriend mo, masakitan sa imo himuon. Na, di ba? Kung sa bagay sa nahambal ni Tita Wilma, hindi lang yung pagsulod sa kumbento ang pamagi sa
serbisyo sa mahal nga Dios, di ba? Pero kung may calling kagidya nga para sa iya, kabalo gina siya mangita sang paagi kung ano nga banas ang imo usuyon pakadto sa iya. Mahimo yan na iya, girl, di ba? Kag si Tita Wilma nagapati man nga ginatag gidya sa mahal nga Dios o ginpaagi gidya sa mahal nga Dios sa imo dalamguhanon. Ang amo iya nga itabo para nga hindi na siya mangita papaagi nga maghambal sa imo, oy magbag-o ka na. Hindi untatanan ng opisyo mo, wala ginapulos. Muna pala sinabi sa damgulang, at least ginapabatsyag kita. Thankful kita. No? Kag sa nahambal na ni Tita Wilma, nga ang pagmadre, hindi na iya sili nga tungod, nagdamgo kita sa amusin na nga magserbisyo kita. Yes, masulod kita sa kumbento, hindi. Kadamo pa na isang proseso. Kag may mga pamaagi pa na iya ginatakos kung bala dapat ka magsulod sa kumbento o kung hindi. Kag sa hando mo ngay nasiguraduhon mo ginana in Deliova kung bala ang imo gusto nga pagsulod sa amo sina nga klase sang bukasyon, hugot sa imo balatyagon. Pero, kung amo sinang sitwasyon, nga daw nagatunga-tunga ikaw, nag-worry ka, nagabalikid ka pa, tungod sa boyfriend mo, pinsiron mo anis ang maayong ginaplano mo, antes mo na himuon. Kaya sa aton man nahangpan kag naintindihan, hindi ba hambal sa Ginoo kung gusto mo mag-service sa akon, handa ka ba lang nga talikdan ang tanan kag magsunod sa akon? Isa nang iya gani ang mga apostoles, di ba? Kung gusto mo magsunod sa akon, bayai ang manggad mo, bayai ang mga palangga mo sa kabuhi kag magsunod sa akon. So handa ka ba lang nga talikdan ang tanan na since nga naga-question pa sa balatyagon mo kag pamensaron mo, ang love mo sa boyfriend mo, kinahanglan binagbinagon mo gid-anay ang tanan. Ang pagbulig sa aton isig kapareho, kinahanglanon man naton kag nagakinahanglan man sila sang bulig. Kay isa man ka pamaagi para makaserbi ikaw sa Dios, di ba? Hindi lang yang pagmadre. Ang pagserbi naton sa katawhan, isa na ina kapamaagi sang pagserbi naton sa iya. Kag kung hindi gid man calling nga magsulod ka, hindi gid na iya day para sa imo. Pangamuyuan mo gid na iya mga bay kag mangayo kagid sa iya guidance. Kung Lord, ano gid bala? Diin gid bala ako? Diri sa gwa kag magserbi sa imo katawhan o kung magsulod sa magsulod sa bukasyon sa pagkamadre para nga magserbi sa imo. Alas 2:20, Action Radio Philippine Standard Time. Inaalamang matugda ni Tita Wilma sa imo in Deliova. Kung sa bagay, ang paminsaron mo, hindi pa gid man siling naton mature kay 19 years old ka pa lang. Malawig pa na day nga proseso. So, kabay pa nga mabinagbinag mo man ang tanan. Samtang nagaligad ang panahon. Padayon na lang ang imo mga nabatsyagan, kag ang imo ginhimo sa imo kagalingon nga pagbago, kag himuan lang ang mga maayo. So, sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati, yes, sa aton mga palangga nga mga tagpalamati, sa inyo man mga opinion, kag masuggest ka and Deliova, pwede gid ninyo mag-type pag ipadala sa itong text hotline 0938225517. Again, 0938225517. Iniganit ramon sa itong sa Facebook Live. Pwede man kamo makashare sa inyong mga opinions. Type nyo lang kay Bulo Balik doon lang ina ni Tita Wilma kagbasahon o niya. Alas 2:21, Action Radio Philippine Standard Time si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may. Alas 2:25 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ito na Celebrity Kojic Soap. Yes, para sa ito mga kauturan dira nga mga conscious sa ila siniskin. Para nga maging makinis, maputi, mahamis kag malumok ang inyo siniskin, halin sa guya pagkato sa bugos nga lawas, Celebrity Kojic Soap ang inyo kinahanglan. Tungod ang Celebrity Kojic Soap, syempre may kojic acid nga mong pinaka-epektibo nga whitening ingredients sa karon kag accepted na worldwide. Nagapahagan-hagan sa inyo mga freckles. Freckles, mga nagmatamat kunot, tabalang skin, especially kung ikaw na nag-edad na tungod ang Celebrity Kojic Soap, iya ginapahugot ang imong skin, gina-stretch niya para mangin mahamis kag mangin looking younger. Kag kon problema mo, syempre, imo pimples, imo punggod, mga whiteheads kag blackheads, pinalian sa imo sinipunggod, ginapahamis ina kag ginapapino sang Celebrity Kojic Soap, pikas-pikas sa inyo guya. Kag sa parte sa inyo lawas nga medyo mabudlay iya paputiun, kinanglan mangin fair nga itong sini complexion palareho iya ang duag kolor sang imo sa skin, ang imo sini siko, tuhod, kang imo bukong-bukong, imo underarm kung sini ilok problema mo, Celebrity Kojic Soap pinakamaayo dira. Kag ginapapino pa niya ang imo sini panit sa ilok. Ang himuon lang, syempre, gamit ka mo Celebrity Kojic Soap aga kagabi, habunan ang inyo guyabugos nga lawas kagay pabilin sa sulod sang isa tubtub 3 ka minutos antes ninyo bunlawan. Syempre, unahon gid ninyo sa pagbunlaw ang inyo siniguya kay medyo may pagka-sensitive ang aton niya facial
ang aton sini-facial skin kumpara sa aton sinilawas. Diba? Yes, Tita We. Ina ang may powerful exfoliating properties. Mabakalina sa mga tsindahan kag butika dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Diri sa mga butika nga nahamtang sa tubang kag kilid sang Corazon Docsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Dira sa Mims Pharmacy, Farmacia Caro, JDN Pharmacy, RX Trade Drug Store, kag Farmacia Caro. Dira man siyempre sa Binalbagan, pwede mabakalang itong sa ni Celebrity Kojic Soap plus pang panyawan linaman kag panyawan herbal capsule sa GBX Pharmacy, Farmacia Carmencita kag Triple K Pharmacy. Okay, yes, Tita Wilma. Dira kay nang bitilaw, nang bitia. Kay nang batilaw, kay nang Becky mayong hapon lang dira sa inyo sa Lao Pharmacy. Kaguest kay Miss Margie Haniva. Hi, good afternoon. Thank you, good kay Nori Idhain. Kay Sir Edwin Pineda, salamat, mayong hapon lang. Good afternoon, Ma'am Wilma. Pagwit sa manghod ko, gahiwat subong birthday. Sila ni May de los Reyes, kag sa baby ko, buwas iya birthday. 1-year-old na siya. Kay Sian Clark de los Reyes, ang nagigwit si ang nagapagwit si Rosaleo de los Reyes. Thanks gin, Ma'am. Halinin na kay Samantha Sian Clark. Okay, tawe. Karon lang na anay. Alas 2:29, Action Radio, Philippine Standard Time. Katuan anay naton ang aton sini letter sender karon nga hapon. Sa mga nagpadala sang ila sini mga mensahe para sa aton pagpadalaman sang sulat. Nga nagpatawag kay Leova. Sa pilaman ka mga mensahe sa iton text hotline. Hambal ni 1932 or 9013 gigpat-igpat siya. Good PM tapaminsaron mo anay day antes ka magdesisyon. Thanks gid ta. Joyce ni sang Magalyon sa Magalyon. Okay, Olivares family. Hi lang sa Olivares family mission. Okay, salamat. Nato nga pagbukas. Good PM, tawe. Haling ka 0596 na naman, Martes pa lang gani. Good PM, pamensaraan na inday kay base ara sa kumbento kag magwa ka tungod sa boyfriend mo, wala man na Japon pulos. Magsimba ka kag magpangamuyo permi. Tamiyaw ko si Tuto may not petubo sa bahe. 0596 may damo gid nga salamat sa imo. Action Wilma sa sender ginpadamgo ka ni Lord Jesus kay palangga kaniya hindi siya gusto nga padayon madagtaan ang imo pagkatao. Madamo paagi sa pag-alagad sa iya, hindi lang sa pagmadre. But Jesus answered. The scripture says, human beings cannot live on bread alone. Halina sa Luke chapter 4, verse 4. Dods ni Adod, salamat gen. Okay, salamat gen. Good PM sa sender, pwede ka ka-serve, ngara ka sa sulod. Pwede ka ka-serve, ngara ka sa gwa, wala sa sulod. Siguro pwede ka ka-serve by teaching children good manners and right conduct. By the 6:17. Nga mangin isa siya kamaayong ehemplo, especially sa iya grupo. Kung nabago yung man ang iya kaugalingon ni Deliova, pwede mo man mabuligan nga magbago ang imo mga grupo. Diba? Yes. Tawa yung hapon ang kay Leova, kinahanglan niya magbago siya. Kinahanglan niya magbago siya. Kag tagaan siya second chance. And the girl, serious lang taga Victorias lang. About sa mga girl nga taga Victorias, gusto makig-friends sa iya. Yes, cell phone number 0950-130-9490. Doon nakapangayo naman yun. Okay, 0950-130-9490. Hinay-hinay lang kagusisa. Maayo. Okay. Hello, Tita Gwit ko lang gali sa pakaisa ko birthday ya si Randy Alfonso, Jeannie Sangkanla on City. Salamat gid Tito Wilma. Yes, 2858. Madamo gid nga salamat. Mayong hapon, Miss We. Sa letter sender, siguro ginpabatya gid ni Lord nga matuod siya.
kag maswerte ka kag intandog kaniya nga sala ang dalan nga ginaagyan mo. And be thankful sa iya. God is real and good all the time. And good all times. Ikaw lang ang makadesisyon para sa ikaayo mo. Good luck and God bless. Yes, Miss Heaven. Thank you, kids. 7638. God bless you. Mayong hapon sa itong sender, sign na nga magbago siya. Kag may calling si Lord sa iya. From Annalyn Sanggin Painaan. Salamat. Kag madamo gid nga salamat. Hello, Tito Wilma. Happy Monday. Oh, it's Tuesday na, ha? 0919. Monitor lang kami sa imo program, Miss Emma Almeda sa La Carlota. Thanks, Tito. God bless. Salamat man sa imo. Tamiyaw ko kay Noy Antipatia. Happy birthday. Okay, halin ina kay 8482. Okay, pila lamang ina sa mga mensahe na sa itong text hotline para man sa ito na letter sender karon iya nga hapon. Kay Rico Gantalaw, maayong hapon lang dira kay Leslie Barredo. Sa inyo, salamat kag salamat. Yes. Kag subuman kay Maylaw Capino, kag kay Sir Juvel Sidel. Thank you, good sir. Kag kay Andres Diego Delgado, from Japan. How are you? Happy New Year. At sa bugos gid nga pamilya sa amon dira ihado kay Tuto Kurt. Adelaida Liavore, kag kay sino to? Crave Timry, sorry. Crave G. Timry. Thank you and good afternoon. Kay KJ Cristobal Bleaches. Alas 2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Aton man ani Dr. Pinoy Squalene Capsule. 100% pure squalene. Wala lamon chemical kag wala sa malayong side effects sa aton ikaayong lawas. Kinahanglan ginato nina para kita magapabilin nga energetic kag mapabilin kag momentina naton nga kita very active. Dr. Pinoy Squalene Capsule pagbugtaw naton sa aga naka-soft gel ina. Madasig nga matunaw, madasig ang epekto sa aton ikaayong lawas. Kag syempre man kung ikaw may problema sa imo dugo, ara dira nga aton blood sugar, blood cholesterol, blood calcium, halos tanan sa dugo ginapaagi ko mag-laboratory test. Kita kinanglan nga man-neutralize ina, kinanglan cleansing, kinanglan naton cleansing kag ma-neutralize na para mangin maayong aton sa ni pamatiyagan pati lang imo blood pressure. So kung problema mo imo dugo, 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ang pag-inom sila. Palaman ko tanon sa imo ginantos nga balatian kag sa aton produkto Dr. Pinoy Squalene Capsule aton Dr. Pinoy Hotline 4411299. Kag namtewan ng Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylop, West Mandalagan. Mabakalina sa mga drugstore, sa mga butika dira sa inyo palibot. Kag pwede man mabakal sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Leslie Beredo, thanks for joining. Kag yes, kay Rico Gantalaw, kay Hinidino Cades, kag kay Salve Gatilo. Salamat, yes. Hi, Action Radio watching here in Kawayan. Idol, tagid ka bala, Tita Wilma. Ay, salamat. Padayon Action Radio from Ashina, Ume, Namod Garcia. Thank you, Ken. Relax lang si Tita Wilma magabalik para naman sa itong horoscope pagkatapos ang pila ka mga importante nga mga commercials.
Know your eyes in the morning sun. I feel you touch me in the Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:40 na. moment that Salamat, Gid. Ay, ho, amugi na. Okay, so sorry lang, Gid. Ay, Tita Welly, huwag lang ko nag-with family Baredo sa Tampalon. Thanks, Gid, Tita Wilma. keep me warm in Ay, nga mga anak ko. Dennis Marie, salamat man sa imo. Tawi pa shout out lang ko sa kasama ko dito sa trabaho kay Mika Reyes sa Home Credit. Michael Lagada. Dula ko, napislit ko siya mo. Okay. Kag, syempre, Tita We, kay Mike Seva, watching live from Abu Dhabi. Yes, salamat gid sa imo. May Puentes Pina. Hi lang ko sa bana ko da sa imo Mayline. Okay, salamat gid. Sige na, relax lang anay da. Ang aton anay horoscope para iya karon nga adlaw, Martes. Enero 7 tuig 2020. Unahon naton ang zodiac sign nga Capricorn, mga nataw Disyembre 22 tungtong Enero 19 sa mga Capricornian. Capricornian, kung mahimo likawan mo ang taong nagapakuno-kuno nga friend mo. Ha? Kag isa pagit tinguhaan mo nga mag-let go sang mga hinakit mo sa imudughan. Kinanglan mangin determinado ikaw tubtob sa ulihi, kay nga kung himuon mo ina, magama dinalagon ikaw sa imo ginahandom. Mga maswerte mo nga numero, 2, 11, 15, 29 kag 44. Lucky color, grass green. Sa mga Aquarius naman, Enero 20 tubtob Pebrero 18, makilala mo subong nga adlaw ang imo admirer. Oy, sa mga singles niha, makilala mo karon nga adlaw ang imo admirer, kay posible makaangkon kamo sang madalom kag malawig nga relasyon. Isa pa gid, Aquarius. May magabukas nga bagong opportunity sa imo, gani kinanglan preparan mong kaugalingon mo sa tanan nga tion para nga hindi siya makaluwas sa imo, mag-grab mo bala dayon. Masuwanti mo nga mga numero 3, 11, 19, 33 kag 39. Lucky color, ocean blue. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19 tubtob Marso 20. Paisyan, ang imo mga trabaho karon nga adlaw, madasig mo iya nga mga matapos, ha? Kag mangin happy ikaw kung nagaplano ikaw sa pag-shopping, pagkatapos man sang imo trabaho, ina kung may unod ang bulsa mo, yes, enjoy ka, di ba? Kag tion na paisyan para nga ipakita mo ang imo ikasarang, kag ang imo ginaangkon nga kaalam. Hindi ka magduha-duha. Muna sila nilabla nga show them all. Maswerte mga numero Pisces, 11, 31, 35, Jessica, 41. Lucky color, shocking pink. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, kinanglan magsalig ka sa imo kaugalingon. Salig ka sa imo kaugalingon, kag salig ka man sa imo pinalangga. Imo asawa o kunbana. Imo nobyo o nobyo. Na kay amo ina mangilyabis ang imo kadalagaan, nga siyempre uswag ka man sa imo pangabuhian. Galing karon nga adlaw, magwa gid yang imo pagkaburingot. Magwa gid yang imo pagkaburingot. Ay no man, hindi pagpasampu kang kilay mo kag hindi pagpasingit. Pakigbatuin na kung hindi ka gusto nga may kaaway ka. Kaglikawan mo man ang sobra-sobra nga gastos ang imo income. Mga maswerte mga numero 3, 10, 15, 25 kag 41. Lucky color, silver. Sa mga Taurus naman, yes, sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20, sa imo paisyan, diskubriha ang importante nga impormasyon sa imo ginaplano nga negosyo kung may ara ka man ginaplano.
Ini ang imo mangin gabay sa imo pag-uswan. Kag isa pa tawrian kung mahimo likaw ikaw sa chismis para nga hindi ka man hindi ka man makasulod sa gamo kinanglan halong ka. Hindi ka basta-basta magsalig sa iban. Mga maswati mo nga mga numero 1, 3, 23, 37, kag 39. Lucky color, pink. Sa mga Gemini, Mayo 21 tugtog Hunyo 21. Yes, pamati Gemini. Mas ikaw mangin mainuswagon kung naga-share ka sang imo blessings sa simbahan. Kung regular ikaw nga nagahatag tithes sa inyo simbahan. Kung ginahimo mo na padayon, magasigi-sigi ang pag-abot sang grasya sa imo, kon ang imo paghatag sa simbahan hugot sa imo balatyagon. Kag isa pagid magpabilin man ikaw o kon padayon naman ang imo pagserbisyo. Padayon naman ang imo obligasyon. Mga maswerte mo nga mga numero 9, 13, 25, 35 kag 39. Lucky color neon green. Nabatian nato ng unang bahin sa aton nga mga zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope para karon nga adlaw Martes, Enero 7 tuig 2020. Happy listening sa mga taga-barangay poblasyon nga mga health workers. Shout out lang sa mga on duty. Nagatutok sila sa imo tawe. Good PM. Yes, kay Miss Helen Rios, salamat gid kag Happy New Year sa inyo dira. Dennis Marie, salamat man kay Chay Iligan. Kay Grace Alba Mistas, Tawams, good afternoon po. Pa-shout out sa nanay kag tatay ko sa Moises Padilla from Manila. God bless you always. Thank you. Ang health team kay Ping, kay Ibod, kay She, and sa na She, Car, and Isha, dira sa Barangay Poblasyon. Salamat ni dira sa inyo ha. Tita Wen, good afternoon. Greet ko lang ang Havilio family of Barangay Inayawan, Kawayan, nga always gid ka pamati sa imo kay Martin Aliling. Watching from Imos, Cavite. O kay Jose Mungkalturilla, din ka nagbakasyon, mayong hapon lang sa imo. Okay, siya nag-upod man sa aton karon nga hapon. Good afternoon, Tito Wega. Monitor kami diri subong sa Mayor's Office sa San Enrique, kay Veron, kay Kathleen, kay Bambi, kay Asg, Ramsel, kag kay Ramil, salamat gid. Kag kay Relene Hela, watching from Hinigaran, salamat. Relax lang kamo si Tita Wilma, magabalik pa. May ikaduha pang bahin sa aton mga zodiac sign para sa aton horoscope pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
balatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserve. Kwento na Action Radio Philippine Standard Time. Action Wilma, good PM Panyaga, ta subong sudan ko laswa about it. Ho, tapusa lang imo laswa nga ginakaon dira inday Wilma Cabarles sang Isabela. Salamat kit sa imo kag maayong hapon lang dira. Aha, Tita Wepa, shout out nga pala sa kasama ko dito sa trabaho, Mecarias Ligarda Michael. Ha? So salamat gidira. Dali lang gid. Patapuson lang ni Tita Wilma ang aton sa ni nabilin nga mga zodiac sign para sa iton horoscope. Para iya karon nga adlaw Martes, Enero 7 tuig 2019. Ari na kita sa zodiac sign nga Cancer, di ba Tita We? Zodiac sign nga Cancer. Sa mga Cancerian naman, Hulyo 22 tubtob o kung Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Sa mga Cancerian, kinahanglan mo sang feng shui, no? Kinahanglan mo pa feng shui antes ikaw magpa-renovate sang imo sini balay o kung sang imo man building sa imo negosyo kung may ara gid man. Kag karon nga adlaw mangin happy ikaw tungod may admirer ikaw. May mabaton man ikaw nga mensahe karon nga adlaw. Ha? Kag ara man sa imo ang pagbaton sina kon bala iga kasubo mo o kon iga kalipay mo. Maswerte mo nga mga numero 5, 11, 13, 25, 35 kag 37. Lucky color gold. Sa mga Leo naman Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Tagai man importansya ang imo ikaayong lawas Leo. Kag likaw ka sa mga pagkaon nga mga maalat o kung pagkaon nga sobra katamis. Umpisahin mong ang imo sine fitness program. Disiplinahin ka o galingon mo sa pagkaon para nga makontrol mo or matapna mo ang nagahana iya nga mag-atake sa imo nga balatian. Maswerte mo nga mga numero 5, 9, 12, 15, kag 45. Lucky color dollar green. Sa mga Virgo naman ang gusto 23, tubtob Setyembre 23. Magabaton ikaw sang offer na tungod sa proposal ha, tungod sa pagpakasal. Nga may nobyo ka na Virgo sa mga singles nga Virgo ha. Bay man o kung laki magabaton ikaw sa proposal na tungod sa pagpakasal. So antes mo man ihatag ang imo matamis nga ho siguraduhon mo gid ang imo balansyano. Kung bala love mo siya o kung hindi. Planuha ina sang maay kag siguraduhon mo nga may budget ikaw kag gusto gid para sa amo iyang plan. Maswerte mo nga mga numero 5, 15, 29, 39 kag 44. Lucky color mustard yellow. Sa mga Libra, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Sa mga Libranians, yes, success ang inyo team building para labi pagid ninyo nga mapahugot ang inyo pag-inupdanay. Paagi sa Mind Power Development Workshop. Isa mo man kasuod nga abyan na magapalapit sa imo, posible nga hindi ka man makapamalibad. Suwerte mo nga numero Libra, 9, 15, 19, 23, kag 39. Lucky color, magenta. Kagyas sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Tungod sa imo kapisan, yes, padayon ang imo kapisan kag pagsakripisyo tungod kaayuhan ang imo maabtan sa ulihin. Ang imo mga travel o kung ang imo man yes, pagbiyahe, ang maka-attract sang dugang pagid nimo nga income. Kung tandaan mo lang
kun mangin makinot ikaw sa imo ginakita, mapadako mo ina, mapaagi man sa imo pagpaninuha. Maswati mo nga mga numero 1, 3, 19, 22, kag 41. Lucky color Scarlet Red. Kag sa kinakusa neto nga zodiac sign Sagittarius, sa mga Sagittarian, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Ang email message nga mabaton mo, amo makahatag sa imo sang kalipay karon nga adlaw. Kung hindi mo man pagsapakon, inang mga ginagarit-garit kagid ba na, ha? Kung hindi mo pagsapakon, inang mga nagagarit-garit sa imo, abi mo ko na Sagittarian. May tapos ang bilog mo nga adlaw, nga may yuhum sa imo mga bibig. May posibilidad man nga ma-promote ikaw. Maswerte mo nga mga numero 7, 11, 13, 22, kag 38. Lucky color peach. Nabatian na ito ng ito mga tag sa zodiac sign para sa itong tenan horoscope. Relax lang si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng mga ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Okay, ito na coffee break. Upod ba na itong Xanthone Plus Coffee Mix nga himo sa soya, balunggay kag xanthone. Ang kape nga may kape ka na, may bulong ka pa. Suwabe nga aroma, suwabe ang timpla. Kag syempre suwabe ang sabor. Pero tandaan nyo lang kag ang maayo neton nga balita,
Para sa tanan nga mga coffee lovers nga sa mga pagtuon nga ginpatigayon ang kafe nga himo halin sa balunggay ang may 46 times sang antioxidants kag mayara pa sang beta-carotene, vitamin C, E, B1, B2 kag B3 kag subong man choline nga kinanglanon gid sang aton sa nilawas. Kag syempre ara man ang Xanthone plus coffee ang aton sa ni Xanthone plus coffee mix nga sana siling na ni Tita Wilma may bulong ka na, may kafe ka pa. Suwabe ang timpla, healthy pa. Pwede na mabakal sa mga tsindahan dira sa inyo tag sa kalugar, kay pwede kita makabakal online. Pwede pa ma-deliver sa aton sa nitag sa kapuluyan, paagi lamang sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusugan Facebook page. Ang aton sa Xanthone Plus Coffee Mix ang authorized online distributor sini amoy lamang ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternativo Medicine. Action Radio Philippine Standard Time in punto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Wala na si Tita Wilma sa nga panahon pa gani kita magapaalaman sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Karon nga adlaw Martes, Enero 6 or Enero 7, tuig 2020. Diragali kay Jessie Dumitig sang Angelus Taxi. Salamat gid sir kag mayong hapon kag sa tanan man nga mga miyembro sa OTTG Group. Kag salamat man sa akong mga partner sa technical control, amon Chief Engineer Action Noel Piniline, upon man kay Action Elroy Dutilos, kag sa ngalan man sa amon Station Manager Action Nonedy Maalamig Banwa, Productions Chief Action Rex Cantong. Tubtub naman liwat buwas. Standby sa may taong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko.